K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News
ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip may orasan oras sa Pilipinas, alas 9:33. Ang oras, ang bilog na ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbulog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag sumuman ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch.
Nightwatch, June Alojado Kapulot. K5 Nightwatch. Oras naton mga ka-K5. Nakalapod kita sa 38 minutos na kaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan. May gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, ayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Nightwatch. Kinandal mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Huwag kita nga magatalakay nasang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, ngin kaupon man naton karon ang mga report na informasyon nagikan sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Report naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Upod man sa aton piloto K5 Makoy Ispiha. Samtama yung kaupon naton karon iban pa nga mga balita maka information nagikan sa iba naton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sila tag sa ka mga area of assignments. Balita nagikan sa City Hall with K5 Jenny Kauyunan, Iloilo Provincial Capitol with K5 Alex Escalante. Ang mga natipon man nga mga balita nagikan sa police kag military. Upod sa K5 Karen Badilla. Mga follow-up reports man nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Tantang ato makaroon pag-istoryahan ng mga dalagko nga mga balita, mga headlines sa mga dalagko nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa aton nga news center naton si K5 Chani Punay and K5 Aliera Joy Apit. Sa kinandang upod naton diri sa technical side K5 Andre La Pastora. Ako naman niyo K5 June Alojado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad. Today is a Monday, August 25, 2025. 8:25. Grabe. Kapit sa 25 kita subong edisyon, wala klase, wala opisina, tawhay dalanon tak gina, wala traffic. Tangod mga K5 kay manti. Wala sang mga nagapala uli. Ngaton mga K5 nga balantayan, boss, ang puwerte nga pagdinugok naman sang ato sining nga mga kauturan. Sang aton nga mga pasahero halin sa probinsya nga magpadulong diri sa syudad sang Iloilo para magtrabaho sa ila sining nga magkadto sila tagsa ka mga trabaho diri sa syudad. So amo naman ang balantayan ta mga K5 ang mga kasubong sini klase sang sitwasyon kang tanan mga K5 sa trapiko. Lumos-lumos permi kita sang trapiko diri sa syudad sang Iloilo bangod sang yamak nga puwerte nga volume sang tao nagasulod diri sa syudad after or basta nga may ara nga klase kag may opisina nga aton nga gobyerno. Damo transaksyon. Ang marami sinibisan na puwerte nga kwan, san puwerte nga traffic kag puwerte ka damo sang tawo. Damo transaksyon. Basta kuno damo transaksyon kay 5 Andre, damo man na negosyo. Basta damo transaksyon, damo negosyo. Basta damo negosyo, damo kwarta. Basta damo kwarta. Sila manggaranon, kami pigado gyapon.
Ay, aw kalain. Ay. Aho. Labi na gid mga transaksyon sa gobyerno. Ay, kita matransaksyon sa gobyerno. Tapos ang nagapalakat sa gobyerno damo kwarta. Ay silang kawatan. Ay kalain. Rano pa taga pang piktos aw. Kaya joke lang namo na. Maigo dati balak mo da. Sala. Ay gaymo kamo sina. Hindi black kay 500. Oh. Ay makamiga kwan gila. Ay makamiga padalong gid man sang mga pila ka mga talagko nga mga issues. Way namo na padalman. Simple lang. Mga ka K5. Yan talakero mga pila ka mga talagko nga mga balita informasyon. Tinatamyaw taglianay sa mga gabi nga ato sini nga mga pumuluyo nga nagamonitor na diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon ta ang aton nga mga pinalangga nga mga kauturan halin sa abroad. Ang aton mga K5 nga mga OFWs. Amayong gabi mga adlaw sa inyo tananda ha. Sa aton nga mga OFWs nga nagamonitor na galantaw diri sa aton nga K5 Night Watch program. Ilabi na gid diri sa aton nga Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Ag subong man ang mga nagalantaw sa YouTube channel naton 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag ini mga ka-K5 naka-share man, hindi man kamo makalantaw kay naka-share ini sa aton nga Facebook page ang June Kapulot News Live. Sadra na naka-share mga ka-K5. Kani sa aton nga mga taparamati sa aton mga kauturan na gusto mag-lantaw-lantaw diri. Gusto nga magpamati sa aton nga programa. Sa mga nagalantaw da paki-share lang share nyo lang para nga at least kung mag-share ka mo, at least kung di may madugang-dugang magawa nga manuglantaw sa ato ni magana-ganahan man kita o hindi black 500. Maganahan man kita kung magdamo-damo magkamudira makita o magalantaw. Tingalahan ko bala ang sang una once nga mag-live ko kalabo tag 2,000 lang ako ng mga views ngayon ng matagin na bala no. Subong daw solusyon ko klabot na rawagatos. Anong rason man? Pinapunggan ni Manimeta na, ha? Muna tingalahan ko mo. Galing kay Manti, dugay-dugay, nagiman ko nga way naka-live sa akon nga Facebook page mo. Ning akon, gibalay nga Facebook page bala. Ay kung once ka mag-live ko sa akon nga Facebook page, damo ga views. Ay mga galabot, mga tag 2,000, kagi gani 8,000. Ito sa pagbirada ko sa mga brain cells. Ban ko pagtira ko sang brain cells. Abaw! 8,000 mo. Kaki-5 mo. Ito po. Ay, sa Luzon ko kalabot sa gatosaw. Ano man, may diferensya yung mga Facebook ta. Mga kaki-5. Kung ginalimitahan, gimanimita. But anyway, okay lang Ang ginalagas ko, hindi man ang views Nalagas kong listener sa radyo bla. Damo kita yung listener sa radyo. Bisa libuton mo ni Bilog ang sulat sa Iloilo. Damo ka pamati niya sa aton sa radyo. Amara nga mga kaugalingo radyo bala sa FM band 88.7. May gabi sa inyo. Tara na sa tanan nga mga OFWs da. May gabi sa inyo. Philippine Heroes Day subong. National Heroes Day. Sa mga hero naton, sa mga baganihan naton nga mga OFWs da. May gabi sa inyo. Tanan ha. Ay subong. August 25, 2025, National Heroes Day. Baganihan, adlaw sang mga baganihan. So ang mga baganihan naton nga mga buhi subong amo ang mga number 1 mga OFWs. Hindi kita makadeklarar nga baganihan ang aton nga mga ang aton nga mga public officials. Hindi tani sila pwede matawag nga mga baganihan kay 500. Baganihan siguro sa pagkamakawat, pwede siguro na. Baganihan sa pagkakawatan, baganihan sa pagkadalok-dalok, baganihan sa pagkasungak-sungak, baganihan sa pagpadako sa ilang mga tiyan, baganihan sa pagkakurap. Amo ni mga baganihan ta. Baganihan sa pagkurap ang aton nga mga public officials. Ting aton ginadeklarar nga mga baganihan mga ka-K5. Amo gid lamang ang aton nga mga OFWs.
Sa mga OFWs na. I salute you. Kamo ang mga baganihan namon diri sa Pilipinas. Sa mga OFWs na tondira. O sa tanan-tanan nga mga miyembro sang John Kapulot Fans Club International, may gabi sa inyo. Basta kamudamo ni mga baganihan ko. Kag of course, ang mga miyembro sang K5 News FM Iloilo inang Fans Club International. Tanan nga chapter. Hali sa chapter 1, chapter 2, kag tanan nga original. May gabi sa inyo sa tanan nga mga OFWs na nga nagamonitor. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Kamo ang amon mga baganihan. Wala kami agadayaw ka nagahambal nga mga baganihan ng mga politiko dire. Mga politiko namon diri sa Pilipinas. Mga ka-K5. And most especially to all the people who are listening right now. K5. Mga ka-K5. Most especially in Saudi Arabia or in United States of America. Hello people there, over there, how are you? The people, the politician here in the Philippines is not a hero. They are all crocodile and alligators. Our hero here in the Philippines is the OFWs are the OFWs. Who are working over there in your nation. But the politician in the Philippines, they are not Philippine heroes. They are hero for snatching. Sila mga kuan namon yawan ako kapangita ka English ko ba. Iligay nunon ta na lang sa mga OFW sa pamangkot yung mga amo kung ginahambal ko. Kamo na lang bahala na mag-interpretar ka mag-hambal sila mag-explicar na ton hambal yun kapulot naman. Kamo lang bahala na kinatak kuan yawan ako pangita English ko. Ang 16 kabilo ko nga English ubos na. Ay, kalain! Hindi bla? Husto akong ginahambal kay 500, hindi bla husto ban? Husto na! Sino nga politiko subong diri sa Pilipinas nga tawgon ta nga hero haw? Wala! Ahaw sa flood control projects plan ganing kinawatan yung mga yun di patula ka mo! Sa flood control project palang gani lang tawab lang bilyon-bilyon na flood control project sa pinangnakaw nyo mga yun di patula ka mo na! Akram, kalma. Kalma John. FM station ni John. Hindi ni AM John. Salamat ka mo, FM band ni. Kalma. Kalma John, kalma. Exercise. Inhale. Exhale. Ha! Kalma. Hindi patama kay basi karon manglampaso pata temprano pagkaron sadya gini karon. Pero tutuod lang hindi bla mo na. Ang mga ka-K5. Hoy. Kumagambal kita nga National Heroes Day mga ka-K5. Sila guro ni Gat Jose Rizal, mga hero Kay may mga kuan ni sila may mga history. Sila ni Andres Bonifacio. Sino pa? Sila ni Emilio Aguinaldo. Sino pa ang mga Philippine hero ta? Si Gregorio del Pilar. Kag si Emilio Jacinto. Apolinario Mabine. Si Melchora Aquino. Si Daguhoy. Si Gabriela Silang kag si sino pa gani? Damo sila Pulapo. Hindi bla mo ng mga Philippine hero ta. Mga ka-K5. Ang aton diri sa Iloilo mayari tadi si Graciano Lupisay na. Mga ka-K5. Ano sila wala. Latawan yung mga hero pagitan yung mga national heroes tao si isang laba sungad, laba bungot.
Si Elpidio Quirino na yung laba bungot niyo, no? Ang babae, no? Si Juana, si Gabriela Silang, no? Sila, si Jose Rizal, si Apolinario Mabini, aran ng daw, Juana Blau, daw puti, atsuran ng tupad ni Jose Rizal, naman sa Apolinario Mabini. Si Andres Bonifacio, mas tupad yung spiak na, oh. Makita nyo na sa aton nga po sa Facebook page daw. Makita nyo na, nahan. Iban na daw, hindi ko kilala. Iban na, bala yung sino ka mo daw. Pwede ngalan John Kapulo, tao. Kay buhi pa. Sige. Hindi, joke ko lang sa inyo. So, mo nga aton nga mga hero, mga K5, ng mga national hero naton sa Pilipinas. Pero magluwasin ni sa ila, sino mga buhi naton, ginakabig naton nga mga buhi nga mga national heroes. Hindi ba lang mga OFWs? Kaya mga OFW ning mga ato sining nga mga kauturan nga trabaho sa iban nga pungsod nga ginakabig naton sila nga mga national heroes naton. Bangod mga ka-K5 kay number 1. Maskin pa kamaayon nila nga magpalayo sila nga mga miyembro sa pamilya bisan nahidlaw sila sa ilang nga mga miyembro sa pamilya. Mga ka-K5, itingwaan nila nga magkadto sa iban pungsod agod nga magtrabaho ka magputoy-putoy sa trabaho. Para number 1, mapaangat-angat ang pangabuhi sa mga nagkalabili nila nga mga miyembro sa pamilya diri sa aton sa Pilipinas. Ikaduha, nakaibalo bala kamo nga milyon-milyon nga mga dolyares ang ginahatag sa mga OFWs naton nga income o kon bulig mga ka-K5 nga ekonomiya buhis para sa aton nga mga pumuluyo diri labi na gid diri sa aton nga pungsod. Ang kutob sa mga nagakaladto dito nga mga legal nga mga OFWs, pwerya lang sa mga nagpalusot kag sa mga naga-TNT. TNT, balo kamo kanuna? Tago ng tago. Ka-K5 kay ini sila yung mga illegal entry ni sila. So wala ni sila yan nakaagi sa gusto nga proseso. Rason nga wala ni sila nagabayad sang buwis sa aton dire sa Pilipinas. Pero ang kutob sa mga legal nga nagalakat sa iban nga pungsod, mga ka-K5 nga mga OFWs naton, lunsay ini may mga dalagko nga mga ginahatag nga income sa aton gobyerno dire sa syudad dire sa Pilipinas. Kag hindi lang kay basta-basta nga piso kundi dolyares ining ginahatag diri sa aton. Kamo na kon nga kanamiton. That's why nga ato sining ginahambal nga mga buhi nga mga Philippine heroes naton amo ang aton nga mga OFWs nga sa iban pungsod. Ilabi na gid ang mga mga overseas Filipino workers kag ang mga seafarers, no? Nga seafarers ning sa lakas mga barko ni ang ilang nga gina-income ni dollars man ni bayad man ni sang gabayad man ini mga ka-K5 sang sang buhis diri sa aton sa Pilipinas. Dayawon naton, palakpakan naton mga ka-K5, no? Palakpakan ang aton nga mga OFWs, palakpakan! Ayos! So, mga ka-K5, salot sa aton nga mga OFW! Okay! So, sa tanan nga mga OFWs nga dira nga nagaantos kadto nahidlaw na sa inyo nga mga miyembro sa pamilya, comment kamo diri sa comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page sa aton nga program live kay pang acknowledge ta kamo most especially, no, sa kun sino ang inyong nga mga miyembro sang pamilya nga ginakahidlawan nyo, no? Nahidlaw kamo for example sa inyong mga kabataan, sa inyong bana, sa inyong asawa, sa inyong pamilya, lula, lolo, tanan nga ari diri sa Pilipinas, no? Kung nahidlaw kamo, no? I-comment ninyo diri sa comment section naton kay basahon ko kag ipalabot sa ila kabay pa nga nagapamati sila ka nagalantaw diri sa aton sa Facebook page ta. And syempre, i-share nyo kay para nga basi pa malang makalantaw sila dito kun ma-share nyo, makalabot sa ila dito nga naga-programa kita diri kag shout out sa inyo tanan-tanan. Hindi kamo magkasubo dira sa mga taga-iban nga mga kauturaton nga ara sa iban nga pungsod, sa mga OFWs naton nga ara dira sa hindi kamo magkasubo ha. Stay healthy
be strong and God bless you always, no? Kabay pa nga mangin manami ang iyo sini nga pagpangabuhi dire, kabay pa nga bisan no pa kang kahidlaw nyo, no? Magapabili ang iyo sini nga ang iyo sini nga kalig-on sa inyong buot, no? Nga magtrabaho kay initan ng tanan nga ginahimo ninyo, may katibawasan gid kag maabot ang tiempo nga kon bastante na kamo sa gintipo ninyo nga kwarta, hindi kamo sa gigasto dira, ha? Kag wala labot sina kinahanglan bilin gid kamo sang para sa inyo. Padalaan nyo man diri ang mga miyembro sang pamilya nyo, pero separate kamo tago sang para sa inyo. Kay pila ka adlaw kung magpuli kamo diri sa Pilipinas, kagway na kamo obra, okay lang. Kung nga may mga miyembro kamo sang pamilya nga ginalantaw nga may kabalaslan sa inyo. Ang malain pa, kay basi kung wala na kamo kwarta papuli nyo sa Pilipinas, hindi pa kamo pagkilalahon sa inyo nga mga miyembro sa pamilya nga pinangbuligan nyo. Amo na gadaan kalabanan batasan sa mga Pilipino. Mintras yung may kwaon sila, naminami sila, pagpuli, budi pati pamilya mo, kung daw pananglitan nga way ka imo kwarta, hindi ka imo daw hindi ka na imo iya pagsapakon sa membro sa pamilya mo. So, ang ako naman yung papel dire, sa mga OFWs, dira nga nagapamati, subo nagalantaw, subong. Ang ako naman nga papel, amo niyo, lingawon ta kamo kada programa ko, lingawon ta lang kamo para nga hindi kamo matudo-tudo nga mahidlaw, no? Sa inyo nga mga miyembro sang pamilya kag hindi kamo matuduhan sang hidlaw, no? Sa Pilipinas. Kay ari lang Kuya Pirmi sa atubang nyo, samtang galantaw kamo da sa Facebook page nyo, hindi ba? Or sa aton sini nga programa, sa aton nga Facebook, hindi ba? Amo na request lang kamo, request mo ko na no imuon ko kay para nga malingaw kamo kag para sa kalipayan nyo. I will do that. Ambalang kamo. Pero maluoy kamo yun ako pagpaubahan is kamirahan. Request lang kamo kanta sa o tunano daw. Ako pa. Ayos? Bebe. Kay total National Heroes Day man unahon ko anay makaki-5 ang aton nga mga hero, ha? Halin sa iban pong soda. Si Rose Fajarito Chavez, Real Talk gid ina ka K5 John, watching from Jordan Aman. Wow, halong kamuda, ha? May gira pang Iran kag kuan way na. Israel way na. Kamudang ginalabayan. Pag magpalupad sila sa mga rocket nila kag sa mga kuno nila nga mga missile, ang mga ka-K5 halin sa Iran pagadto sa Israel, draga agi sa Jordan. So salong ikamuda, Maria Ihunes. Okay, sige, no. So mayong gabi sa kay Ana Habibti Hini Tapal. Baliskad ni ngalan niya. Si Kwani, si Hana Lapating. Nalapating ni, no? Marbor ka mayong gabi. Rhea Capanas, sa din kagani Rhea sa Singapore kun sa Hong Kong. Sa Hong Kong, no? Mga OFWs nato niya. Si Rose Farito Chavez, ara sa sa Jordan Aman, no? Aman Jordan. Si Clef Acosta II, adiri niya sa Iloilo City. Ari na di saya, adiri na saya. Si Mami Immaculate Concepcion ng iyang Iloy. Sila niya mutaran ko gid mga pictures kahiros naton, abi ko ara ka didto. Watching kami di live pahuway danay sa ang radio. Ati sige sa live kamo lantaw kay sa radio. Aga pahuway-way ko ng radio nila. Sa kay Mary Ricabar, din gani ni si Mary Ricabar man. Health mga ka-K5, take care and stay healthy everyone. God bless us all. Listening Monday 8:58 a.m. from Florida, USA. Okay. Ara sa Florida, USA mga ka-K5, si Mary Ricabar. Ang aton isa sa mga hero, baganihan ngara sa Florida, USA.
Si Mary Ricabar, si Ma'am Hana Lapating, yan no, choice ka kay 5 Sir John, para sa ekonomiya, kag para sa better future, ka mga bata, kag pamilya. Amo gani. Sige lang, basta halong lang na pirmi, pangamuyo lang pirmi, nga hindi ka ubayan ka lang pirmi sang Ginoo dira sa Jordan. Okay? Sino pagid? Si Florinda Cadavero. Yun din ka nga lugar ya. Si Rose Farito Chavez, ara sa samay Aman, Jordan man. Damo sila sa Jordan, gali. Si Ligaya Rioyo. Good evening, gina-shout out kong akong friend nga nagapamati sa imo subong kag magyuhum-yuhum. Ininsa, taga-diin siya sa diin sa nga lugar. Si Kano Naria. Si Mayang Gabi man, shout out. Si Rhea Capanas from Singapore with love, no? Okay. Sige. Singapore. Si sino pa ang ara? Si Lang Ladublan. Diin kadapit. Anong lugar? Siling niya saot kita danay para chill lang. Kalma kay 5 Sir John ang puso mo siling ito. Siling ni Hana Lapating. Si Frank Constantinopla. Siya Sir John Capulot. Hindi crocodile ang politiko. Sawa pa. Dugangan mo pag sa pagkamanog. Galing ang manog, lain ang batasan sang manog kay 500. Abi mo no batasan sang manog. Ang batasan sa manog kung makatukob dayon niya pahimunong. Basta busog yang manog, bisan mo kapilit na hindi makaon. Di black kay 500. Muna nga why ginakomparar ang mga politiko sa manog. Nga why sa ginakomparar sa manog. Kay ang politiko, bisan busog na, sige yapon nga lamon, dalok ginay nga niya. Sungak na yung mga politiko mo, dalok na, busog na sila, basta may karanuno niya, makaon ginaya. Sobra press baboy. Matsyag ko no baboy nga buaya. Hindi yan manog kaya ang manog ya, pagkaon niya, makatukob niya, mabusog yung manog ya. Bisan magpila pa kabulan nga pagkaunon nga hindi mo pagkaunon, hindi niya magkaon basta busog saya. Amo na ko nga baliskan. Hana Habibti ni Tapa sila nga padayon lang ka kay 5 Sir John understood ang English nga kinamatis. Si Dina Rabina, good evening kay 5 John, salute to our national heroes. Yes, correct. Okay. Si Batman Arsenio, good evening Sir John, God bless from Sikod, Sikod man? Rizal Palawan. Sikod Rizal Palawan gid man. Okay. Si Jole Potente, niya hello to Mr. Kapulot, good evening. Ari kami gapamati si imo. Thank you. Silang ladublan niya nugay og tas kay 5 John Hi Don ka naman kulang. Hi bladon. Kaso hindi magkabalaka. Ibisan may high blood ta karon. Unay di sa ato ng ang klinika DTX Coffee Mix DTX 500 kagang may TC. Unay na de. Kristen Gardose, OFW here. Balan sa Kalanoy RJ, may gabi man. Good evening Sir John, kasatanan nga tagpalamati sang imo programa. Labi na mga members sang John Kapulot Fans Club International from Kristen Gardose. Okay? Sino pa? Fatima Lagarto sa Pico Masiro. Drill na siya sa Pilipinas. Balso mo John, Iloilo City, Wakanda. Pwe! Soprahan niyang Wakanda, pwe. Siling ni Jod Balsumo. Mga ka-K5. Maribeth Castor. Good evening, idol. Patamyaw lang sa family. Castor kag liberal. Kag Catalonia family. Nga may gabi, idol. Except sa mga konsyahal nga nagpataas ka RPT kag sa aton nga mayor ang mga hero. Sila na tanagani. Sila ng mga buaya da.
Rosimpas din de los Santos, so mga kuan ni sila, mga ari ni sila sa sagwa, mga OFWs na ito mga kauturan, no? Si Liz Tubisa di Pamalyo, OFW mani, Laila Sofia Altiluirotsi, OFW mani, si Rosimpas, mga ka-K5, no? Si JC Matias, sa mga gabi, Boss Idol John, CA, watching from Tagaytay. Okay? Sino pa? Si Verna Salvilla, OFW mani, mga ka-K5, sa tanan-tanan, Jessel Lebastroma, good evening John, aslan ko kung ginaano ka mga pulis, ang mga drugs nga nakonpiskar, daw wala man nila ginapakita sa publiko, nga ginasunog nila, diin nila ginadala, ginabaligya nila liwat, kadamo na sa mga syabo, nga ila na konfiskar, halin pa sa mga pusher, kag user, sa bypass operasyon nila. Pero wala gid mabalaan, kag wala man ginapakita, kundi nila ginadala, kag kung ginaano nila na. Tani ipakita nila nga ginasunog. Listening here. God bless. No? Sa kay JC Lilibeth Ruma, ang mga na-confiscate sa aton nga mga pulis, nga mga illegal drugs, na ginapamangkot mo, ara ina sa korte. Kundi ma-confiscate nila na, ma-file nila kaso ang subject nga gin-bypass nila, ang tanan-tanan na ginabutangan nila, kita nyo na may mga may mga label, ginabutangan nila sang mga numero na mga items, numbers, hindi ba kita nyo na, nga ginabutangan nila sang scotch tape, kag ginasulatan, amo na sila ang mga confiscated items, nga ginapatago nila, no? Ginapatago na nila sa korte, ginasubmit nila na sa korte, kay amo na siyang ginahimo nga ebidensya, no? Kontra sa mga nadakpan nila nga mga drug pusher or drug addict, no? Amo na ang ginagamit na. So di ato na to sa korte. Ato na to sa ginataguan sang mga kada korte. Kaya amo na siyang ginagamit nga ebidensya. Amo nang rason nga hindi na nila dali-dali masunog. Ang mga ginasunog nila, amo na siya ang ginpamatbatan sang korte. Botchilingol, for example, kung na-dismiss ang na-dismiss ang kaso, ang confiscated nga mga ebidensya kontra sa suspect, i-turn over ina sa pulis. Kundi halin sa halin sa korte, i-turn over sa pulis kag itago na dito. Then pag-abot na sang tiyempo, amo na pagsunog nila. Batian nyo na nga every year, may ginasunog ng mga illegal drugs. No? So, may ara na sila sang ginahimo nga drug distraction. No? So, kada tuig na, ginahimo nila ina. Hindi na kay sila nga gina-recycle nila, kag ginabaligya nila. Hindi na basta-basta nga mapagwa halin sa korte. Amo na nga matingala kamo nga hindi na itong mga drugs to, minuto nga hindi lang napakita na sunog. Every year, ginasunog nila na yearly. Kag ginabalita ina sang media. Kag ang ginasunog nila, ang kutob na sang tanan-tanan, nga na-dismiss o kon na pamatbatan na bala. Kay ginahimo nila na ebidensya sa korte. Hindi mo nakita mo, kita nyo may mga label na ginabutang nila, may mga ginasulat-sulatan nila. Nakita nyo na kada red, may mga sulat-sulat. Kada drug bypass, may ginasulatan nila, butangan na scotch tape, ginatapikan nila. Kaibidensya na siya, ma'am or sir. Pamangkot, dira, no? Giselle Elebet Ruma. Amo na sa ang ginahimo. Amay na kay para, mas mayo na kaging pamangkot mo na, at least may explain naton bala. Kay kabudlay, magsagi kita kapasibangod, nga gina-recycle. Sagi kita kapasibangod, nga ginabaligya liwat. Hindi na basta-basta makuha sang pulis. Once nga hindi pa mapamatbatan ang subject. Ang ining mga ginpasakaan sang kaso kag mga nagkaladakpan, ara na ginatago mga ka-K5 sa korte, kay dito ina ginagamit nga ebidensya ginapakita na to sa korte.
Mambal siya nga, ano may ebidensya? Mambalang abogado niya nga nag-file kaso kontra sa mga suspect. Ari, mga ebidensya, ari, number 1, amo ni, nabuhay, na-record ni sa annex, muna may mga annex na mga ginapamutang na para sa korte, di ba? Amo na sa matuto. Ay, ayos! Para sige, iban pagit nga mga kwan, nga mga followers nato, dugay-dugay pang basahon nato na, diri sa ato sila nga pagpangalan si Bengs PSG, Arman Baco Bugu ay, Florenda Cadavero, Geraldine Gamarcha, shout out ay Edmar Liquinya kag sa mga pumuluyo kag nagapamati dira sa K5 Pasig City, shout out man sa inyo tanan-tanan. Okay? Si Dina Rabina, good evening man. Frank okay, nabasa ko na ni. Si sino pa ang way tama shout out subong nga gabi. Way na si Ligaya Rioyo, Florenda Cadavero, Mary Ricabar, okay. Si Lang Ladubla, si Jul Albert Cagancia. May gabi man kag sa shout out ko no watching from Kuwait no. Si Hana Habibti sila pating, okay? Si Julie Putinte, amo gani ginabantayan gid imo programa kay malingaw gid ako sa imo watching from US. Halin sa kay Julie Putinte. Thank you. Si Randy Farenas. Hi, good evening kay K5 John watching from Barangay San Antonio, Sitio Bungbungan, Tapas, Kapis. O kamusta ang girada do may irinaway ko daga. Targitanay Army in PA dahaw. Minakbakanay pa kami nyo doon nga sus. Ay na kuan dapat magpakalinong na kamo abida. Dorote Superlativo, shout out ko lang sinanay ko. Idna Galang, gapamati gid sa imo idol, gayhom yuhom gid. Ayos. Sa kay Benny Hermano, good evening man. Fatima Lagarto Zapico Maziro, ari kami gapamati sa Lidisco Village, La Paz. Okay? Si Bobby Ga, good evening man. Mary Ricabar, siya, salamat sa pagtamyaw si John. Take care and God bless. Thank you. Rose Farito Chavez, ang origin ko nga address K5 John sa Lebanon. Kaso, ari kami subong sang amo ko sa may aman no Jordan. Ati sige bawarak mo sa Lebanon. Bawara pag ida po pwerte man ang ginirahay. Mati lang ko sa imo kuha akon hidlaw sa akon nga lugar labi na gid sa Iloilo. Shout out dira sa kay Nanay Glo Chavez dira sa Jordan Guimaras. Thanks. Okay. Mga taga Guimaras gali ni no ang mga Chavez family. Sa kay Benny Hermano kay Randy Farenas. Good evening K5 John. Shout out ko lang family Farenas, Galyek, Hiliaco, Fito or Arganuza, Birondo, Gaya-Gaya kag Propunga ni from Barangay San Antonio, Sitio Bungbungan, Tapas, Kapis. Sa Kaimon Arenal, pamati kami diri sa Imo. Good evening. Jerel Burgos Tanangunan. Good evening man. Fatima Lagarto Zapico Masiro, brother ko ara sa Australia. Bauti ari pagid, no? Sino pagid? Hernie Dorisa. Good evening man. Sa dito panagali sa korte, idol, bag-o lang ako kabalo. Yes, no? Ang parte sa mga illegal drugs na nakaladakpan. Hindi na nila basta-basta madala o kung mapauli o kung di nila dalon sa pulis. After sina, i-remit na to sa korte ang kutob sa mga confiscated illegal drugs. Then, pag-remit sa korte, hearing sang sining mga nagkaradakpan, ipakita na dito dayon ng ebidensya. No? Gina-hearing pa na dito na hindi mo na pwede madala ang mga drugs nga ina. No? So, at least maintindihan nyo bala. Sa kay George Tagolimot, good evening, Tets. Siyata, Bokrabya. Roy Kabatiya, Kalasagsag, pa-shoutout idol sa Leon, Iloilo. Apo ni Andres, pa-shoutout idol, Gostilo Family sa Nilaw. Okay? Sa Alejandro Catedral, good evening, pa-shoutout lang sa Barangay Lanot Grande, Lambunaw, watching live. Amo nang nami, damo gariga lantaw sa ato. Ara man ang galinga. Hindi katakan sila, bisa nasta pa mag-aga programa, tako nara ka mo. Ako pa!
Hala, sige. Okay, kita balik kita guys sa mga ato nga mga headlines. Dili sa ato sila nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Dili sa ato nga pagpangalagad ang mga balita nga inyo nabatiran ng builog na nga dulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500. The superior antioxidant kag sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Nga kinanglan ta mag-inom sini. Amo naman ni K5 ang ginabahiling ko sa inyo permi. Hindi ka mo magkataka pasinsyagid, hindi ka mo magkataka kung mag-introduce ko sa inyo sang sini nga klase sang mga food supplement. Kaya nga naga-care lang ako, nagakabalaka lang kita kang nagahalong kita sa inyo nga pagpangabuhi labi sa inyo sini nga ikayong lawas. Kabalo ka mo nga once gani nga bisan pigado lang ta pero kung hindi kita balatian nun, hindi bala malipayon kita tanan. Ha? Malipay kagid mga ka-K5. Ha? Malipayon ikaw kung ang imo nga pagpangabuhi bisan hindi ka manggaranon, bisan wala ka kwarta, bisan wala ka pirmi kwarta, basta ang imo nga lawas pirmi lang maayo, wala ka sa ginabatyang nga balatian. Ha? You are always happy, hindi bala? Feeling happy kagid pirmi. Kay nga wala ka sang ginabatyag. Ang pagpangabuhi sa kalibutan, nga nangin maayo ang imo sini nga lawas, healthy ang lawas mo, isa ina kadako nga bugay sang Ginoo sa aton. Amo na kun nga ang aton kabuhi, ginhatag ini sang Ginoo sa aton, amo ning iya nga ginregalo sa aton. Sa kadamo-damo sang mga gusto mabuhi sa kalibutan, mga ka-K5, ikaw ang ginhatagan tsansa sang Ginoo nga mabuhi. So, ara na sa imo kung amligan mo o kung hindi. Kaysa imo ina mga ka-K5 nagasugo. Sa kada kabuhi naton, mga ka-K5, inang may ara kita sang kaugalingon nga choice, no? May ara kita sang kaugalingon nga pilion kung anong gusto mo nga pagpili mo sa pangabuhi mo. Pareho sang mga drug addict na ginpili nila na ila na iya sala. Pareho sang mga kriminal na ginpili nila nga magkriminal, ila na iya sala. Kita naman pwede man naton pilion nga magpangabuhi sang matarong, hindi bala? Kaglabi kaglabaw sa tanan, mas manami nga pilion gid naton mga ka-K5 nga magapabilin nga healthy ang lawas naton kay amo ni ang manggad. Wala sang pinaka-the best nga manggad sa kalibutan kundi ang ikaayong lawas. Mga ka-K5, ang ikaayong lawas amo ning pinaka-the best nga manggad. Bisan ano pa kadamo-damo sang manggad mo, bisan ano pa simo ka bilyonaryo, bisan ano pa simo ka trilyonaryo. Kung balatianon ka, hindi ka makabig mga ka-K5 nga manggaranon. Nga kay balatianon ka. Hindi ka man nagyapon malipayon. Pinagkadabes nga malipay ka kung wala ka sang balatian. Labi na gid sa mga manggaranon, mas manami kung wala ka balatian, kung manggaranon ka, tapos wala ka balatian. Kung manggaranon ka man lang nga may balatian ka, ano pa ginahulat mo? Kadto na kamo sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, bakal kamo Klinika DTX 500, Mighty C, D3 Bio, kag iban pagid nga mga produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nga. Kay amo ini ang mga food supplement nga daw halos all-in-one. Daw may butika ka lang sa imo balay once, mga ka-K5, nga nagagamit ikaw sini adlaw-adlaw. Tigani tilawin nyo. Klinika DTX 500 kag Mighty C, mga ka-K5, ikumbinaron nyo ni, duwa ni silang imno nyo kada adlaw antes kamo magpamahaw. O siningon samtang wala pa kamo nakakaon, amo na ni nga daan ang imno ninyo. Akon ginahimo ko sini, sa aga pagbugtaw ko, automatic manut brush ako. After ko panut brush mga ka-K5, nagainom ako sang labaab nga tubig. Hindi ka mag-inom cold nga tubig, labaab nga tubig mga ka-K5. Or tinatawag naton warm water. Amo na mga ka-K5 inyo nga imnon, no? Isak baso, duwa ka baso.
After that, inom ka mo dayon sang Clinica DTX 500 kag sang Mighty C. After 15 minutes, 10 to 15 minutes, pwede na kamo kapamahaw. Amo na sang mag-inom. Kay kung was nga nakakaon na kamo ka mag-inom kamo sini, hindi siya masyado makakuan bala, makaupo dayon diretso sa dugo naton kag matunaw siya para makaupo sa dugo. Takabalo kamo siya makaupo sa dugo naton. Ining Clinica DTX 500 kag Mighty C, amo ni sila ang nagapanghawan-hawan sa mga dugo ta, ginadetox kita, ginapang patay ang mga selula ang mga selula naton blang mga nagkalamatay bangod sa mga free radicals, ginahawanan nila ina, ginapamatay nila na ginapang pagwa sa aton nga lawas pinaagi sa mga kaki-5 sa apoptosis. Abi nyo kung ano, lantawan nyo bala kung anong ginahimo sang Clinica DTX para nami ni siya kay nga amo ni ang mga free radicals nga nagasulod sa lawas naton, mga tuktok sa lawas naton. Was nga hindi ni malimpyuhan, amo ni siya ang nagaguba sa aton nga selula. No? Pagkatapos, amo ni siya ang nagabulig para nga mag-develop sang aton sini nga cancer cell sa lawas. Pag-develop sang cancer cell sa lawas ta, mabuhi ini, ma-mutate mga ka-K5 kag mangin kanseros. Amo nagatubo-tubo na mga bukol-bukol sa lawas ta. Nga sa ulihi mangin kanseros. That's why kinahanglanon naton ini. Kay ang Clinica DTX 500 puno na siya sang anti-carcinogenic properties, no? Kag nagapugong para magtubo ang mga bukol sa lawas ta. Taas kag masaligan ang potency sang iyang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract nga ara sa sulod sang DTX 500. Agud punggan ang pagtubo sang mga bukol sa lawas naton, no? Kag kontra sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman, kay alkaline-based nga vitamin C ni siya, the immune system booster, daw halos, ini naman siya ginatawag naton nga immune system mediator, nagapakusog sa aton nga immune system capabilities. Agud nga, patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton, through apoptosis, bago pa man nga mag-mutate, kag mangin kanseros. Amo nang pinaka-the best sang Mighty C. That's why ginupod na sila nga duwa. No? Mag-inom ka mo sang DTX 500, updan nyo gid Mighty C, ha? Pila man lang nagastuhon nyo, 22 pesos. 14 pesos ang bili sang isa ka kapsula sang DTX 500. 8 pesos ang vitamin C nga Mighty C. So kung pangkabilugan, 22 pesos. Ang 22 pesos mga ka-K5, kung bisyuhan ka, isa na lang nagani ka stick sang sigarilyo ang bili niya sina. Isa o duha ka stick. Ginaguba mo pang baga mo. Iniya, limpyuhan ang baga mo, limpyuhan ang lawas mo, kag magapabilin nga healthy lawas mo. Tidin ka mo. Sa sigarilyo, nga bili tag isa kabilog, 10 pesos, 12 pesos. O kon sa Clinica DTX 500 kag Mighty C, nga duwa sila i-combine mo, magapabiling nga healthy lawas ni mo, ang gastuhon mo, 22 pesos lang. Sos, mangu-mango, karagid kung magbanigarilyo ka pa. O hindi Blacky, 500? Araim na nyo ho! Sos, ano pag inahulat nyo? Bakal na, sus, yung unis, tiga rapon santisima. Ito ka mo sa mga butika, hindi gani sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ayos, o alas sige! Alas 10:26. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.
Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May
News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw. FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga. Oras natin karon nakalabor kita sa 36 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa aton karon nga mga pila ka mga balita nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Standby kamo ha. Kay antisina. Unahon nato na ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kung kita sa Pag-asa Iloilo, ang latest naton nga weather report. Sitwasyon sa ato sini nga panahon sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagan mga K5, no? Aton karon nga mga headlines sa plastan naton nagadugay diri sa ato sini nga pagpangalagan diri sa K5 Night Watch mga K5. Ay may gabi lang ganito sa kay Emilita Montalibano Gonzales, siling niya, good evening Idol John, watching from Parañaque City, sa kailang Ladublan, dula man katuyo ko si Mo John Cap, tingala sila, mga upod ko sa balay, kinadlaw ako sa kwarto, dugay-dugay, gatamwa bata ko kung ano ako, galing pamati ko sa K5 Night Watch. Masimsalaan ka na buang karon ay. Kasi nga mga tinahon mga K5, check natin karon ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Upod kita sa kay Engineer Charlie Depra sa Pag-asa Iloilo. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Mayang gabi sa talang hatag para makita kita sa
Yari pinakauli na sa panahon ko niya adlaw. Lunes Agosto 25 2025. Alas 8 kagabi, uli na si Tata ang low pressure area grabe banta base sa parang available data. Kaya sa 100 kilometro na silang namin na sibangan ng Veracat at Juarez. Sa southwest mo naman nagapit ko sa basang sa southern Luzon. Mao siningang sistema ang bahin sa Antique, nagpapagdadag nagalagay niya kalangitan, may mas scattered yung mga pag-ulan pagpapagawad tulad ng southwest monsoon. Nabili ni bayan sa Western Visayas, padayan mo mga eksperto sa magalang mga kalangitan, may mga laplap mga pag-ulan, pagpagdadagawad dala ng LPA. Itob makasalang naman yung hangin, madali na bagat ng nakatungdan, magadala naman sa makana itong makasalangan yung pagbalod sa karagatan. Antal sa itong temperatura, nasa 25 to 30 degrees centigrados. Adlaw, nagtatulog alas 6:30 na sa hapon, magabutla ka alas 5:40 buwan sa aga. Kaya na pinakauling lakas sa panahon dito sa Iloilo Pag-asa, Charlie Debra. K5 News FM, Kampiyon Report. So mga ka-K5 no, ang aton sining ginalantaw bala ning low pressure area. Hindi bala more or less no mga ginabulobanta nga base within 24 hours ini siya mag-develop into a tropical depression kung mangin bagyo, pero as of now mga ka-K5 nagapabilin sa gyapon nga low pressure area. As of 8 p.m. In the evening, o hasta subong gani no, as of 10 o'clock in the evening, mga ka-K5, mga 100 kilometers east sa may northeast of Virac, Catanduanes ang ining low pressure area. Pero buot kilingon wala pa siya nag-develop yapon nga bagyo, and may tendency nga pwedeng magpabilin na sa yapon nga low pressure o kon base kon pagwaya na sa Philippine Area of Responsibility, ini siya mga ka-K5 ang maghimo nga bagyo. So kabay pa kag more or less either matunaw siya o kon maglampas sa par ka-K5 ang ining low pressure area nga makita naton karon base sa latest nga weather report sa ato sining Pag-asa Iloilo. Okay, so why kita sa kabalakan nga bagyo ha. Low pressure area lang yapon ang ato sining nga babatyagan. Ining pag-ulan-ulan, pagtulo-tulo. Tungod ini sang low pressure area nga nagahatag sa aton sang intertropical converging zone mga ka-K5. Ayos, wala sige. Sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5. Mayang gabi sa kay Tristan Wyatt V. Gulay, mayang gabi sa kay Roland Flores Tumulto, good evening man. Mayang gabi sa salamat sa pagpamati diri sa ato sining nga pagpangalagad. Kag papaygo-upo diri sa ato sining nga pagpangalagad diri sa K5 Night Watch. Check naton karon ang sitwasyon sa palibot sa aton sining nga syudad sa Iloilo. Kamusta ang latest weather report? Nagikan sa aton nga latest weather report. Ang latest nga situational report sa ato sining patrol upod kita sa kay K5 Kim Kaloyo. Siya subong kay baluka si K5 Aaron subong. Balaban may ginakamang naman to. Check naton ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kita sa kay K5 Kim Kaloyo. K5 Kim sa situational report. Standby. K5 News FM, Kampiyon Report. Sa ngalan ng pag-ibig. Grabe. K5 John, laman ako magkanta. Liwat bi daw, hindi ko daw ko kagets kay may kuan na video, may nag-message sa akon diri nga OFW bala si inang Ruby Provido Galio. Dito ni siya sa may kuan sa may Amman Jordan sa Jeddah gali no, sa Jeddah Saudi Arabia. Ya pamangkot siya, sila nga tagpila, sila nga ang box sang Mighty Sea, kag sang Ditribayo, tiginasabat ko pa. Tiga pamangkot siya kung pilang unod, sang kada box ti siling ko, ang kada box siya ni 100 kabilog ni, hindi ni siya, hambal ya 30 na sulod yan, yung hindi, 100 na kabilog ang unod ya. Sakay kwanda ha, sakay Ruby Galio Provido, ginatamyaw ya kuno anay ang mga taga-Suok Aribalo ni siya, taga Iloilo City gisa galiyo. Taga-Suok Aribalo. Ginatamyaw kuno si Jackie Lo. Yap.
nga nagatamyaw siya sang birthday subong adlaw. Happy birthday, happy boy's birthday. Kuno ba grabe ha? Perte. Sige. So, ayos. Ano, liwat bi? Kanta, liwat bi. Pamati ako balirot sang kanta mo. Daw nami ito, ha? Lainon ko na lang ang kanta ko. Sige. Too much love will jail you. Aragay! Dumduman kabi ka kay 5 John. Kung na-preserve lang sa may San Rafael, tong nangawat sa motor. Gani, kay no? Sugat ya sa Nubiyaya. Oo, gali, no? Maperte. Too much love will jail you. Jail you. Sabi ko, kay ang kanta, isa nga original, too much love will kill you. Too much love will kill you. Will kill you. Iya, too much love will jail you. Kim Kaluyo version na. Amo gid na ka kay Five Enrico, basta gugma ang nagasugong himuon ang tanan. Oo. Guro, ikaw, guro, gagugma. Ay, Enrico, gali, Sir John. Guro, gagugma ka man. Guro, kalipat ka sa akon. May naging taway ko din yon sa grupo, di o? Gali. Bali, Enrico, man, John, man na. Ano man, ay traffic pasubong sa siyudad sa Iloilo? Di ano lang stoplight lang ka kay Five Enrico. Stoplight Pero damo. Padi, adre kita abi pa, Mega World area. Okay. Damo pa sa lakyan, no? Gagawlan ulan subong. Pa, kalabanan, mga motor, kag mga tricycle, and mga, taxi ka kay Five June, ang nagabiyahe subong no, dre sa may siyudad sang Iloilo. Actually, naglibot-libot kita no sa pila ka mga kabrangayan kag mga area no narainain nga distrito diri sa may siyudad ng Iloilo. So far matulotaway ang aton sining dalanon as usual kay mayara sang police visibility gin no tiga pangita gid sa isang plastaran nga sentro bala nga dasig ang ilang pagresponde kay pressured na sila sa subong sa ginatawag na 5-minute response kay 5 Enrico, no? Kay 5 John, sorry, gid si Sir Enrico, man ya confirm na hambal man. Oo, pero amo na no, diri kita subong sa may area to diversion. Kon abin mong ora man damo pa gid man ya sa lakyan kay 5 John diri sa may area. Kay 5 Kem? Kon kagwapohon, abi mo amo magpingido kagwapo mong. Ang naguro ko nga kasalaan mo ko nga si kay 5 Enrico, kun junior sa junior man ko. Tama na siguro nga tungod sa kagwapuhon na mo. Kami kay 5 John sa mga gabato sa mga jokes, daddy jokes sa kay 5 John. Okay. Ang kagwapuhon na mo di man maglayo nga duwa. Kung siya si tawag na si John Lloyd Cruz, ikaw naman ya si mga Piolo Pascual. Hindi na ko magpiolo Medyo gusto ko mga Alden Richards na lang. Pag mga gwapohon, yung mga artista, sa mga tiyempo mo kay 5 John, sa idol mo Ito yung mga Derek Ramsey, mga bigot, may bigote na yan kay 5 John, kagulo kalumbo. Ti ano pa? Hindi man ta pwede nga kwaon tang mga abilidad ni Inang William Martinez. Pero hindi na kamo sinakakilala siya siguro. Diba mo yung mga Terso Cruz? Ate, dumduman ko paghambal mga Terso Cruz, dumduman ko dayon akon migo nga pulis ba? Kernel. Pulis. Open sila man. Hindi. Pulis Kernel siya, nasaan sa Bacolod. Kundi maabot ang artista nga si Nura Honor kag si Terso Cruz. Ti siya ang head sang mga pulis nga nga masugat sa airport. Ti ang iya nga mga tinawo ginakwa niya, ginapaplastar niya sa may atubang sa may ginapaplastar niya sa atubang ng alagyan gisa nga to magpanaog bilang kun ara sa dalom to. Sila nga tikas. Ito pertika, siyempre, pulis kernel mong. Tikas. Kasi gay pag-abot sa aeroplano, pagbukas ang
inang purtahan da na sang eroplano nga manaog na manaog ng mga kwan. Way pa sang una ining mga job ni sa airport. Way pa ni sang una. Hagdanan pala niya magpanaog ka way niya job. O hindi bla? Sang una nga chimpo ti pagbuka sa muno ang hagdanan, pagwa sang mga pasahero nga iban daw sa wala na siya. Kuya po nastig. Singgit pa sa mga tao niya. Attention! Attention ng mga kuan ng mga pulisya kay siyang kuan mo siyang commander. Siyang commander. Katapos pagkadugay-dugay pagwa ni una gagwa si Nora Honor. Pagwa ni Nora Honor ang mga pulis nga mga naga-atensyon. Grabe ang ilang tulok na bisan ginhawa nila ka daw hindi sila magkuan daw hindi sila maglantaw pero gabalikid gid ang tiulo nila galisok idla kag maglantaw kay Nora Honor. Siya ya kuan gapon focus siya pon atensyon way hulag-hulag. Pagwa ni Terso Cruz, siling na ni Police Colonel ng amigo ko. Yo, ay, kagwapo. Yan, sana tumigo mo kay 5 John. Nagpalang luya, Colonel. Gapalang luya sa mo. Mangkot ka kundi na siya. Honor nga type. Mangkot ka kundi na siya. Retire na. Pero pa uway na. Pero wala asawa. Pero miguhay ka mo gyapon. Ha? Pero miguhay ka mo gyapon. Hoy, miguhay gyapon eh. Pambal ko siya, siling ko pa rin. Hindi ko magpati nga amo kag resi namang. Sige, ambot ah. Hindi ko kapugong. Kay gin mo lumi. Dan si Terso Cruz. Gin mo lumi sunar mo si Terso Cruz ti lang tawag ni dumduman kong migo ko nga Colonel. Batihan niya ka to kay 5 John. Ate gulang naman. Laban-laban man nawag na sa sakon siya niya pare. Nga gin sugid mo naman sa radyo. Kasi subong nga daan ti siyempre retired Colonel na siya pero kuan na siya nagwa nang iya kamatuuran sang Colonel pa sa suspirte ko. Astig na siya way pirte gid ka kuan snappy gid na siya katama. Pag nabalaan lang siya nga amo na sa nga hindi na sa snappy, pagwa lang ni Terso Cruz sa may eroplano. Sama nagsugid. Sama nagpanugid. Paano hindi magsugid na kay kami ang gabalita? Ato kag una no. Una-una ko nga ubra sa radyo sa Bacolod. Ang Bacolod Airport dito gina sa may syudad pareho man diri sa aton sa Iloilo bla. Yun ang airport ari man sa Mandurriao. Dito sa Iloilo mo na way pa na sa Silay sa Bacolod City sa Bacolod. Way pa na sa Silay dira gina sa Bacolod City gitang airport. So say pagwa ni Terso Cruz ka palang luya sa mo. Yung boto kagwapo gid kay Terso Cruz. Wala siya nabighan ni kay Nora Honor. Wala siya. Pero kagwapa dan si Nora Honor sa una kay 5 John. Perte, kagwapa, siksik, kag wala labot sila, sikat-sikat pareho sila ng Terso Cruz, ang mga lalaki, yung mga pulisya, ang ulo na galiso kay Nora Honor mong, siya wala galiso kay mga snappy mong, naka-atensyon mong, sos! Paglabay ni Terso Cruz, pagwan Terso Cruz, sos! Ang ulo ya, nagtakon ka nagluya, lawas, nagambal siya, ay kagwapo, gidyo. Amo na. So, hindi na ko magpa-Terso Cruz, kay basib lang ko magpalang luyang, iban lang. Doon kadulom sang mga dalan, nga ginapa-auusoy nyo subungaw? Diri kita halin sa pila ka mga balay ilimnan kay 5 John. Okay. May mga naga-video okay. Diri actually na sa Smallville tong may nagarilambol permito na spiak ka kay 5 John. Sa Smallville. Para may baluan na to ng latest situation. Subong diri kita sa may Diversion Road ubang diri sang Psalms 21 yung mga 21 hotels pa diri no. Sa Smallville. Dra ka mo halin sa kwan? Dra ka mo halin sa Smallville area. Medyo madulom-dulom gid man ang pagwaib laki 5 John nga dalan. Ati ga kwan ga tipid guro sang street lights da ang kwan ang Smallville area kay mahal ang sukot sang ilang real property tax da kundi tamo nag-file na sila kaso sa syudad.
Hindi ba lang inang Smallville area mo ng propiedad sa mga pison? The boardwalk area. Oo, amo na da. Oo, mo na nila propiedad da. Hasta sa Smallville area da mo na mga propiedad sa mga pison mong. Mo may makita mo yung mga parking fee na gani na da, ginaparkingan na da, gapaparking na sila da para magbayad. Kung magparking ka, mabayad ka da. Sa una, wala na, libre na da. Subong ginapaparkingan lagi na pabayaran nila kay nga ginadugang nila inogbayad sa ilang real property tax. Yaman naguro nga medyo dulom-dulom da gawa kay para nga sila makasave. Para inogbayad sa real property tax nga kawaton sa mga politiko. Inistorya gani ba kita kay Rev John? Ano na siya mo to gina-assign mo na siya sa lain-lain bala nga mga province kay K5 John, no? Sa Capiz, sa Bacolod, pero ang balya mas mahal din ang cost of living sa syudad ng Iloilo. Ano ang ano siya aga trabaho bali private individual. Sa law enforcement man ka kay law enforcement. So na-assign siya, kagi sa assign sa Capiz, kagi sa assign sa Bacolod, diri sa Iloilo, pero mas mahal kuno ang cost of living diri sa Iloilo City. Yes, K5 John, in terms sa mga balaklon, kag iban pagid ka K5 John, no? Hindi na yan magpatis, Mayor. Political na yan. Ano kay mo yan man? Nano kay mo yan, pamulitikala na yan. Malabo naman kayo naliwat si Mayor. Pamagkuton mong parte sa mga real property tax. Hindi patis, Mayor, nga nagsaka ang real property tax na nagmahal ang mga balaklon diri sa syudad, hindi sa magpate. Kay nga, politika lang na. Ano nga, mangmigo ang kilala mo tong friend mo to nga nagsugid sina. Laban-laban kiga niya gito, ang balin nga pamulitika ka man, basi politiko man to. Maring-aring nga hindi ko paglawagon. Tanan-tanan na di nga daan pamulitika basta gani kontra sa ilang inang gusto diri sa syudad, ga pamulitika ka na dayon. Sabi mo lang kung ano ka kuan nga atong syudad sing Iloilo only in Iloilo City na ya. Pero malulo si Mayor. Lulo si Mayor guys. Ate kami lulo man. Ikaw lulo, si K5 Andre lulo, ako lulo, si Mayor lulo. Lulo anay tatanan para sa tanan kita nga mga lulo. About pretty. Smooth. I-English na lang vlog ito kalaw ay sang lulo abi mo na smooth abi nung soft spoken. Soft lang kita tanan. Soft ikaw, soft man si K5 Andre, soft man ko. So softy kita tanan. Kay kun lulo, daw kabudlay kun maghambal ka nga lulo. Kabudlay lain na kirong gwaon niya. Okay lang na yan sa mga tigulang kahit siyempre balaan nila kasi 5 June ang meaning. Mga bata, karon mangkot sa mga pamaano na tagagin nila sa meaning na po. Mangkot mga bata niya naman. Sige, amula na. Ka-soft subong sa kay Mayor? Soft spoken. Wow! Tapos tanglo pa na ulo yan. Nga kon kilala niya na may butang sila niya sa tubang sa salakyan, no? Niya kay daw kwan daw pariyo sa idoblan ng gamu-amo, no? Hindi sa kambal nga hindi ka mo-amo, no? Hindi Mayor, sorry. Joke only. Kasi pati ako awayon kay 5. Gani, kigaya ta na karon. Kalma. Kalma, Mayor, kalma. Joke lang na muna para makayuho man mga tagpalamati ta, Mayor ha. Love you, Mayor. Idol! Sige. Okay, 5K. Dili kita sa may area, no? Sa mga balay ilimnan, mandabla ka kay 5
June, no, diri kapit sa may ICC grounds. O kung diri sa ICC grounds sa Bayaw pala, no? Nagligad, diri ligad. Libot-libuti da. Bulanay, kay 5 June. Libot-libuti nyo da, kay permi nagrinambol mga kabataan da. Amo na ganun badlay, kay 5 June, kay base bala iba niya mga balay ilim na, nagkabaton bala sa mga minor de edad, or nagkapasulod sa mga minors. Amo gani? Kamusta ang ground? Subong ni mga inuras ni wai pa na sila da kay ginabantayan sila. Laban-laban kadto na sila da, mga kaagahon naman ma-eyeball naman na sila da. Eyeball tapat. Usually siguro subong iba na matamat naman di kami klase abi buwas kay 5 June mo. Kaya laban na bidre sa mga customer nila, mga pamatanon ba da? No, mga eskwela, college, even ng mga high school, no, kag may pinaka mga adults man kay 5 John. Pero kalabanan niya mga involved sa mga karagamo, mga sa early 20s o kon mga teenagers kay 5 John, no, ligad isang yata nagluntad ang Rambol de sang Domingo to sang kaagahon kay 5 John na sampulan gid nila to mga pangayaw, mga taga Gimaras. Tobla tong wala man sila kabalo gani kung ano to gid yung motibo kaya ambal nila gintulok ko nung sang masakit ambal meg gano gintulok mo to ha tamo na kay 5 John wala man sila kabalo no na trauma namakon mo nangayaw ka lang di kag manginom-inom gusto mo ma-experience ang nightlife diri sa syudad tapos tawag na pulihan kaya kag pululigan sa mga sunoy diri sa may syudad ho. Tulok-tulok lang gid na. Kani pag pamangkot nga, ano tulok mo? Sabat mo nga tala dapat isabat mo rin natin. Siyempre, alam ako magtulok sa nga laing gamiton. Siyempre, mata ko gilang ginagamit ko. May ara, abi ka kay 5 June, abi. For example, sakon ka kay 5 June na. May ara kung kaisa nga abi nila suplada. Kung kikita mo ng rest face mo, kung wala ka ba sa expression, kung wala ka gayuhom, ang natural mo na nga itsura, bala ka kay 5 June, may ara tungod sa mata mo, may gamay or tawag na do chinita ka or meron sa mga foxy eyes tawag na do mga mata pagid basang puring ka kay 5 John do ka siga kun ano dra kay sa mga interpretation do isog ka do panghangkat ka do mo na usually kay 5 John mo garing sa matanon subong gamay lang bala nga nga medyo sakit lang matulok kay 5 John nga panghangkat sila day naway gani no inkwentro lang ako migo nga mataya blo makatilaw sila. Mata sa akong amigo ya. Ang kanyang mata sa akong amigo ya blo. Nga na to foreigner. Ay hindi Pinoy puro blo ang iya nga mata. Abi mo kano klase blo? Ano? Blo bot logon. Abi ko gani ka kay 5 June na pula mo. Ano pula? Abi ko gani pula. Kung nagainom ka na ba na siyang nagapanipa natin kay may pula na mo red. Mo gali na. Red horse. Ang nami amo nang masakit magtulok-tulok inang mata mo blo. Sakit kinaya magtulok. Mata ti singib la lantaw bla sa mata nga mataya blo bot logon. Kaya nagakuan ginaya nagatimbulog ginablayaw. Yun mo na mainkwentro nila dahil nila nagkapangakig tulok mo parts nga daw ano ka suya ka. Ka mga init sang dugo sa mga kabataan subong no kay 5 Kim no. Amo na abi kay 5 John kay mga gasali gabi kay may mga grupo-grupo mo pag kita mo ng mga brother na kay 5 John may ara iba niya usually supposedly ang mga fraternity o kon brotherhood kay 5 John intended man na siya for kaayuhan o ganing subong niya ginagamit nila nga ano bla nga para hindi para bululigan sa pag-inaway which is hindi manami kay 5 John no unlike sa una yung mga grupo-grupo mga fraternity may purpose kay 5 June no nga nagabulig sa tao pero iba na gani nga hindi man sila frat or hindi man sila gang consider lang nila kaugaringon nila basta damo sila gang na kuno sila kag frat kay 5 June sang una na agyanta man ang mga muamo na pero hindi amo ginakaklase nga pagkatulok lang mangita din away Way man niya may ara pa kami gani sa una iya nga mga showdown mo inang
break dance na bla napaagi na mo niya sa showdown sa break dance. Break dance ka gali kay John? Oo galing subong hindi ko na kaya kay ti may edad na ta. Break ng tulan mo. Nali bala ko imbes nga mag break dance ka ma-break na mo na tulan. Break bone. May kuan mo sa una ga back dive pa ko ga strat ga inang footwalk naga head spin. Pwede mo na matry kay 5 John. Dito wala ka na subong ka niligad sa utsaot mo. Ay mga kwan mga strat break na, mga break strat na kaya ko pa na ang kamot ko ga amo pa na. Ang ga wave na, balod-balod. Kaya ko pa na mga tiyan ko sang una ga balod-balod pini sang una subong tiyan ko pirte kadako buyon. Ay pasanguna. Dancer ka gina sa una kay 5 John. Abilidaran kuya mo. Dancer na singer pa managtula para managbinala iba pa. Ginabawi-bawi mo na sing Ginoo mong kun hindi ka kuno gwapo kinabilidaran ka man. Kay kun gwapo ka, tiyan mo na ipasikat mo pero kung kung hindi ka gwapo, ni siyempre pakita ka man abilidad mo para mapansin ka man. Sabi ko mga Alden Richards ang amok si 5 John. Tiyan mo na gani hindi ka man masyado gwapo, kiti gwapo si Piolo Pascual mo. Magterso cross ka, hindi man ta pwede magterso cross, kundi siyempre medyo Nobo na nagawa mga 5 ka paligo abansin terso cross sa aton. Coco Martin baton ka? Hindi ko kay pitla man na. Hindi ko ya pitla. Nagakaon kaya kay 5 John sang baboy. Ningning baboy. Sinugba pa na. Sige, kaya tayo karon na, balik kayo karon na kay 5 Kim. So far kay 5 John, natawain man dali kay may mga may mga pulis na to no, may nasumalang kita mandra sa may Mandurriao no kon Iloilo City Police Station 10. Amo mandra no sa Iloilo Police Station 9 sa may area sang Harukag tanan. Actually no nga mga pulis nagalibot. So for example, tawag na kon may mga emergencies, tawag lang sila no sa 911. Di ko kay sabi ka kay 5 John no, iba nagareklamo nga hindi ka nabot for 5 minutes pala ko ng mga pulis. Pero ang problema, wala man sila naga-report kay 5 John sa Manila. Reminders nato no sa publiko in case may emerhensya, tawag gira yon no sa mga emergency lines no just like sa 911, you're intended yun no sa mga emergencies kay 5 John. Opo diri sa patrol si kay 5 Makoy Espa. By the way, good evening dira kay Tita Rena Mapa sa may Dekamay kag si kay Ma'am Maymay, Ma'am Kaykay kag sa mga nagakaon dira sa ila sining Kalan-an kay Mami Immaculate kag Sir Cliff Acosta. Sa liwat ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Galingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Mga ka-K5 nabatan ng situational report agi ka sa patrol with ka-K5 Kim Kaluyo, nakadala sa oras 5 minutos na nakaligad sa alas 11. Mayang gabi sa kay Ronel Pugaw. Good evening pa shout out, happy birthday sa kay Mark Buglosa from Kagbang Uton. Sa may boys Happy Boys Village gali ng kuano. Sa Project Trace ang Sook Aribalo. Dira gali ito ang birthday girl na nagapatamyaw subong. Halin sa kay Ruby Galio. Ruby Provido Galio sang Jeddah mga ka-K5 no. Sa kay Audi Gallianero, God bless you and your program, Sir John Caps. Okay? Salamat kid. Ang mga balita ngayon nabatan ng Builog Man nga ginadulong na sa inyo sa Kaluan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kay Star Kabala sa Balahaon nga tubig, nga lugar, nga paborito mga ka-K5 balayan sang mga lamok. Tapos may nabatsyag na balang mga kabataan nyo nagahilana, tapos upod ang sakit sang ulo, gasuka, pananakit kalawasan. Tapos may naobserbahan ka mo nga may nagapula-pula nga rashes nga natubo sa mga kabataan niyo sa dughan kag sa guya. So initanan sintomas na mga ka-K5 nga ikaw ang gintamaan na sang dengue. So kinanglan naton nga mag D3 Bio nga
Yan, D3 Bio mga ka-K5, isa ka superfood supplement nga ginhimo sa gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D or nga parte sang D3 Bio mga ka-K5 ang ginahimo ini sa aton nga lawas into monoglycerides kay isa na diri nga natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 isa ini nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot mga ka-K5 no. So ginapanami man sang D3 Bio through MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas mga ka-K5. Kabado naman kamo ko nanong vitamin K ini bla. Ang vitamin K mga ka-K5 isa na siya ka-fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding kag pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. Gani tinluan ang aton nga ogsaran para nga hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Kinanglan nga maglikaw kita nga mag-stock sang tubig sa aton nga mga balay nga wala sang taklob kag mag D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Aton nga oras mga ka-K5 alas 11:08 na. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Mini, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulu. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga hamiling nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako through the leadership. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga de oras sa aton karon. Nakalabor kita sa 16 minutos na kaligat sa alas 11.
This time, check naton ang mga report, informasyon. Lagi ka na sa aton nga mga K5 reporters. Check naton una report, informasyon. Lagi ka na kay K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 John, nangin pagkayo nga drug bypass operation sa katapos ng Drug Enforcement Unit. Naging kasadra sa may barangay South Baluarte, Molo, alas 5:50 kaginasang hapon. Ang mga arestado magpakita ni anak Iloy Katiya. Grabe ba? Bilog nga pamilya ba? Yes. Bilog nga pamilya mo na negosyo nila? Yes, though kanami ba? Kung sa mga politiko may political dynasty at Area may kwan, may Shabu dynasty. Ambal sa iba. Family business ba, no? Yes. Ano gani, Permiro? Iloy? Anak Iloy Kagtiya. Anak Iloy Kagtiya. Grabe. Pirting abilidado. Ang Iloy, amo ni ang kwan, ang nagatalikod. Ang amo na sa K5 John, ang sa pinakalikod, Ged. Amo tong Iloy? Yes, K5 Tapos John. ang bata, amo ning lalaki? Yes. Tapos yung nagatalikod, amo ning tiya? Ang tiya, yes, sa K5 John. Pirte ba? Sobra pa 1 milyon nga balor sa illegal drugs na nakuha siya, eh? Yes. Grabe nga. Sus! Maria Ihunis di garapon nga klase, oh. Sige, proceed. Ang anak, amo ni si alias Rodman, 26 anyos. Ha? Si alias Rodman. Si Rodman nagpapkanto di sa Iloilo? Hindi man sari-sari kolor sang buhok ya. Ako gani nakibot. Misan kita gani kiti idol naton nga basketball player sang Tico Balls, kibo si Rodman nadakpan. Sige, proceed. Ang anak amo si alias Rodman, 26 anyos. Ang Iloy amo si alias Ampay, 53 anyos. Kag si alias Lin, 49 anyos. Mo niyang tiya. Si Ampay kag si Lin mag-utod ni kay K5 John kag inablos ni Lin si Rodman. Kung sa rin kay K5 John na baklan sa pulis si Rodman sang isa ka plus exercise ang Garapatian Cebu gamit ang 7,500 pesos nga bypass money. Na-recover dugang ang pulo ka sa Shay sa heat steel transparent na exercise sa ginapatihan sa buo 4 rikanat tide sa ginapatihan illegal nga droga. Na-recover man ang bypass money, cellphone sa giban pa nga mga non-drug items kag nagabugat niyang kabugusan sang 150 grams ang illegal nga droga kag may 1,020,000 pesos kay K5 John ang balor sang or ang market value sang suspected shabu. President Jackie K5 John na resto ni sila tungod sa reklamo sa mga residente nga ginapahayag nga ang pagbarigya ni isang pamilya sang shabu daw kaangay na lang kang dulce kag kalamay kay K5 John nga daw kablatan kit ang ilang illegal nga aktibidad kag samtang sa bahay nila lubos naman nila rin ang ginapanginwala ang akusasyon nga sila ang nagabaligya sang shabu. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka patok sa ila. Sa isa ta pagkabalita kay K5 John, patawaragid no ang isa ka manog senior citizen kay K5 John nga nangawat sang vitamins sa isa ka mall ni arestado ni. Ang suspect mo si alias Ligaya. Babae. Babae. Yes, babae ni. Tapos, edad niya? 58 anyos. So, manog senior citizen. Anong yung kawat? Vitamins? Yes, mga vitamins ni K5 John. Para man sa iya kaugalingon? Yes. Ahay. Supposedly, kung imo lang tawon, para man ko tani ni sa iya nga kaugalingon, kay ti gusto yung mga vitamins nga ini, o galing ang problema kay manti sala ang iya nga ginhimo no kay manti nangawat siya mong pero kung ikomparar mo sa sining isa ka senior citizen nga nagpangawat sang vitamins nga para man iya nga gamiton sa kaugalingon dakop sa dayon may pusas pagin pusasan pa siya. Tapos ang mga kawatan nga mga politiko no ang ilang naging kawat
milyon-milyon, bilyon-bilyon, subong, ginatawag ta pa sila nga mga honorable. Mga yudi patula nila. Ang ari ang iyayaging kawat siya, vitamins lang, may pusas na sa dayon. Kaka-unfair sa pagabuhi, tanis Pilipinas, no? Kipay baro, no? Yes, ang maganda sa K5 Zone, dapat na sa mga kawatan, ng mga kongresista, hindi na pagtawagon sa honorable sa K5 Zone. Ano yung tawag sila? Kawa. Makawat eh. Malang mo yun. Ang instead nga honorable, kawa. Nga kawa? Kawatan? Unfair ka tama, bla, no? Ako naluoy ko sinimong sa mga amo, sinimong din na tong senior citizen, subong na prison eh? Yes, sa K5 Zone na preso siya. Ahay. Ang sa din sa nangawat, sa din sa nangawat? Sa isa ka mall diri sa Haro ka K5 Zone, bali diri ano nga mga vitamins tong mga ginpangawat ya to? Ang pangtigulang di ba ka K5 Zone? Kung nag-edad ka na mga 50 kinang mga kwanin mga A to zinc ni amo na nga mga kwan nga mga bulong nga mga vitamins. Yes, may ara sa sang mga wordings ba nga advance, complete. Teo gani, wow, sus Maria. So kagamoy-gamay mga pila balor sang kawat ito nga mga vitamins to? 680 sa kagamay-gamay mo lang. 55 centavos ka K5 Zone. Kung naghambal tani ni Sakon, kung nakilala ko tani, ka naghambal tani ni Sakon, kung ako na naghatag sinisiya sang sa anong plano sang mall to, ipapriso gid sa kag ipa-kwanon gid? Pandig sa impormasyon nga nakuha naton, ang bisor ni K5 Zone, no, ang complainant, kag napamangkot naman di kay nasa police station na niya, maga-file sa kaso nga theft, buwas nga daw kag K5 Zone. Araw-araw maning mall daw sa mga dalok-dalok magkamuda. Tanigin pabalik yun na lang na kagin buhian ang malam na kay tigulang na nadbo sa sobra-sobra magkamu inyo yaman. Gusto nyo kawatan nga dakpon gid to mga kawatan to sa City Hall kay sa Kapitolo. O sa sa Senado, hindi sa Kongreso, dapuga. Naluoy ko na yung mga amo ng mga bagay kay 5 aron, bisa nang awat pa na siya kay ang aton nga ginantaw bala nga hindi man ang gingkawat ya, hindi man kay siling bala nga inang para bala nga ibaligya ya o kung ibakalya sang syabo, kundi ang iyang gingkawat ya para siya ako gringon ba kay manti vitamins na niya kay 5 aron mong para niya sa kayong lawas ang iyang gingkawat, wa isa guro kwarta to ni simpre. No, although nga nakita naton nga ti sala gyud kay pati nangawat siya, pero ang ginalantaw naton bala nga dapat konsiderasyon nga dapat may tagipusoon man tag-iya sang mall, no? Nga kay nakita nila nga tigulang na, ikaduha, ang ginkawat ahaw man lang nga vitamins, may tanip lang ko ang balor sina bala bilyon-bilyon ahaw 600 pesos. Failan mo gid kaso, do ginagong nga klase ka. Hindi Blacky 5 aron? Yes. Uy, kay mo yung balatyagon sila sa taong amo na. Ang nalantaw naton dire, hindi kay nakasala gid man siya kay manti nangawat siya, pero ang ginkawat siya para siya ako galingon nga consumption. Hindi kay ibaligya ya o kun anhon niya. 600 pesos nga balor failan mo kaso kag ipaprisong tigulang. Sa di subong sa din nga priso ning malam ni. Actually, ka K5 Zone, ang blatter diri sa may Police Station 9, kinasakop sa Barangay Mall diri sa jurisdiction sang Police Station 9 sa K5 Zone. Pero Police Station 9 din gani dapit na anong kuan nga district? Diri sa may Haro ka K5 Zone, okay. Diri sa may Police Station 9, pasulod dibla sa may Haro district. Dira sa may kuan sa may MS del Pilar. Yes, MS del Pilar ka K5 Zone. So ara dang malam na priso? And ka K5 Zone kay wala sang custodian facility o detention center tiya mo ning ibalon ta kundi sa police station sa Iloilo City gin detain. Ipapangita aliw ko pangita ni kay katuan ko kay ako magawad siya to naluoy ko ni malam. Yes, sa K5 Zone. Sige, proceed. Oo. Sa tiya mo ni K5 Zone amo ni na follow up na buwas sa piyak na mga balita ang okay. Tiyan mo na kag K5 Zone. Ang mga balita nga natipon gali naton kag tiyan mo na galing isa pa no. May ginakamang kita bro bantay lang sa mga pumuluyo naton nga nagapamatik kag K5 Zone.
Okay. Kagili nga mga balita ginadulungin sa kalawan sa extend food supplement for men. Sa makilala nato yung mga tatay, papa, tito da, mga single daddy, mga byudo nga way nagatindog ilang mga kargada da pa inom sang extend black ilang tonta makapangasawa kani kay malipay gid si Mrs. Nimo sa imo gid. Paglawas dira nagapanami man sa sang blood circulation kay nagapahilway man sa sang aton nga kurason sa posible nga mga balatian. Kag ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Hindi ka malipat K5 Aaron na igaan mo ko update buwas kung sa diin na priso ning Malama. Kay ako mismo personal buwas makadto siya to kay kung pwede pa lang magawad to sa kag kwan. Kag kung pwede ta may istoryan tag iya ka mall ni. Mga ka K5 no. Intindihan tama na ngati ang mall ni ti siyempre ilan yan negosyo na mong ang point is nadakpan nyo naman tapos nabalik naman ang mga items nga nakuha niya nga abi nga ipapriso nyo pag file nyo pa kaso ng Malaman. Ang iyang kawat na hindi na kay para sa kagalingon o para na sa iban nga tao kundi para sa iya kagalingon. Kay gusto yang vitamins kay mati siguro naga-edad-edad na wala labot siya na may balatian na ni siguro. So kinanglan nyo na mag-inom sa vitamins. Sa amo lang na ipapriso nyo. Kaya ipapriso ni mga buwisit ng mga politiko ng kawat na bilyon-bilyon. Dapuga nga. Kayo di patula mga klase ka konsiderasyon ng inyo nanong dughan nyo. Anong korason nyo? Anong balatyago nyo? Mapatay kita sa kalibutan, dito na madalang 600 pesos nga balor nga kuan. Ang bilyon-bilyon na kwarta sa inyo. Yan sa inyo malangganin na sa inyo nga mga negosyo da. Although nga intindihan ta, nga ini mga ka-K5, sala giban ang magpangawat hindi bla. Ultimo 5 sentimos kawaton mo hindi bla K5 Andre sala. Isang 5 sentimos lang kawat mo sala na. Labi na gid kon ina nga 5 sentimos halin sa kaban sang gobyerno. Kay iya na sang pumuluyo kwarta. Way gani ka kapriso ni mga buwisit nga mga politiko nang ilang nga napangkawat bilyon-bilyon minilyon. Ang iyahaw sa 100 pesos hindi pa kwarta, balor sang isa ka vitamins nga gusto ya imnon para nga magnami lawas siya para magmayo nga kwan ang iya nga lawas para nga malayo sa sabalatian. Kuano nyo pa nabawi nyo naman bala ang kwan, nabawi nyo naman blatan pasinsyaho nyo na lang na pagwaon nyo na. Kagpapulion basi na pangitan na ka mga apoyas na. O hindi bala basi may mga apo ni. Basi na pangitan na ka mga apoya gini o kabataan niya kung anong sistema. Sa 600 pesos papriso nyo gini. Nabalor man lang gani na sang bulong o sang vitamins siging kuha niya. Lihog mo ko follow up na i-send mo gisakon buwas kung diin ang iyang lugar kung sa din sa priso kay katuan ko personal. O mismo makadto to buwas. Kung anong mahimo ta nga mabuligan ta ang pagwa tang malam nga ni. Ang mga amo ng mga bagay mga K5 no. Why na sa sila nga ginatolerate ta sila nga mga awat sila. Ang punto dira bango sing natawag nga konsiderasyon tigulang ang nangawat wala labot silang gingkawat ya para sa iya kaugalingon. Hindi kay para sa interes ng iban o kon para nga mangawat siya kay para nga ibaligya ya para ibakal ya sabu kung ibakal ya kunano nga mga bagay. Kundi ang iyaging kuha item para sa iya kaugalingon. Hindi bla. Sa amo na ginang bagay Maria Ihunis ti garapon sa sima pa inyo namit nga klase. Sa sini nga mga tinanong check nato ng iban pa nga mga balita nga informasyon nagikan na sa iban pa naton nga mga K5 reporters sa mga K5. Check naton ang dugang nga mga balita nagikan kay K5 Kim Kaloyo. Ini may kang tanan sa sining report nga may minor de edad patay matapos malumos sa suba sang distrito sang Lapas. Abaw, pasibangdan naman ni nila nga sa project naman isang nasyonal may mapatay gani ipasibangod naman na nila dayon tos kay Jamjam Barundaw. Pero check naton ang mga balita nagikan kay K5 Kim Kaloyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June, madamo pa tani isang handom nung ining 15 years old nga lalaki nga si alias AJ. Residente ni siya no sa barangay MacArthur, Lapas, Iloilo City nga nalumos no kay nasang hapon dre sa
Rizal Pass no kundra sa Iloilo River ka K5 June no kundra lapit lang gidra sa idalom bala no sang Taytay going to provincial capital nga area ka K5 June actually no ang iya nagari man yang amay kilala man ganin naton K5 June kakagawad man actually sang tawag na sang MacArthur no sa La Paz ka K5 June accordingly pasado alas 4 nagkadto sila dira sa may tawag na sa may Rizal Pass considering no subong adlaw wala klase holiday subong adlaw tres why no puro paliwaliwa sila nagpangin-hangin ka K5 June ug galing kay naglukso ini siya kag naglangoy ka K5 June ang ining si alias AJ until such time no nga nagpatunga na siya o galing naging palapitan ni siya sang iya sini nga upod man may duwa ni siya kakaupdanan poros man mga minor de edad K5 June no ngin palapitan siya kinambalan nga magpahigad kay tawag na sa pananaw sang iyang abyan talom na gito kung hindi iya pala masarangan o galing kay gintapian ni kagaging sumbag pa ni K5 June no ambal nga sarangan niya pala no kung kaya ya atungkad niya o galing nakalapot to siya sa porsyon na medyo matulutaas no ang level sang tubig sa suba kag hinali lang gid lamang siya no nga sarorot accordingly mga alas 4:30 to ang nabaton nga nga tawag sang Philippine Coast Guard kag mga pasado alas 6 naman na siya no nga nasapwa ng iya sining lawas pinagi no sa kay mayara no nagresponde man ito ang divers sang Philippine Coast Guard o kon PCG District Western Visayas kag dito man siya actually nakit-an nung iya lawas sa malapit lang man dito portion kung sa diin siya na lumoso galing kay since nga usually amo na kuno yung fresh water madugayan pa no antes pala yung maglugdang no ang lawas sang isa ka tawo actually gindala pa ni siya sa may ospital dira sa St. Paul's o galing no tawag na ang wala supposedly nag-surrender ng iyang ginikanan dugay pa ni nga tuyo nga pag-revive sa iya o galing kay ginbawian gid siya no sang kabuhi ka K5 June. Subong actually according diri sa Philippine Coast Guard ang tawag na ang nag-advise ni siya nga as much as possible kung hindi kabalo kung hindi eksperto bala sa paglangoy hindi na no mag-meter sa paglangoy-langoy sa mga suba o kung kadagatan nang hingyo man siya nga dira no sa may Iloilo River bala no tawag na i-regulate o kung may mamonitor man dira kay usually habi kay 5 June malabyan naton kaysa may galukso pada Taytay maglangoy-langoy o kung dira higad no iban mga magagmay pang mga kabataan o kung mga minor de edad so lesson learn man niya sa pila kapag ka mga ginikanan especially no ang nagatinir dira sa malapit sa mga kasumaan kag dagat no kay 5 June so condolences lang gid no sa pamilya sang sining biktima. Report nagikan diri sa patrol ini naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Saylo kita sa iban pa naton nga mga balita halin naman sa City Hall with ka-K5 Jenny Cauyon ng Iloilo City Mayor Raisa Cho magabuylog sa Mayors for Good Governance Initiative. Sinong upo da? Nga grupo da? Check na to ng mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Jenny Cauyonan. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June ginatunan pa sa karon ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas kung bala ilif sini ang persona non grata bato kay Iloilo City District Engineering Office Director Engineer Roy Pacanan. Suno sa alkade nga kun nagapati si Pacanan nga wala ini sang may ginhimo nga malain kag luyag niya maatagan ang tanan may persona non grata man o kun wala magatambong ini kay K5 June sa hearing maika ang tanan sa mga flood control projects diri sa Iloilo City. Lugang pa niya kay K5 June
iga-review man sini kung sino ang nagdeklara sang persona non grata kay Pakanan. Kung madumduman kay 5 June ginpahayag ni Pakanan nga nagapamalibad ini nga magtambong sa hearing bisan pa makapila na kabeses sa ginpatawag sa Iloilo City Council bangod sa deklarasyon sang persona non grata sa iya nga buot silingon hindi ini welcome sa syudad sang Iloilo. Kagini nga balita ang nidulong sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakapika na naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Si Sao niya kung sino nag-deklarar sa kay Pakanan nga persona non grata. Pamangkoton mo to sa tatay mo. Tawagan mo to na tontay. Sino na? Ano mo si Raisa? Iban pa nga mga balita, nagika naman kay K5 Alex Escalante, Barangay Aid on Wheels program. Mas pasangkaron sang Iloilo Liga ng mga barangay. Yaring balita, nagikan kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Plano nga pasangkaron sang Liga ng mga Barangay, Iloilo Province, ang Barangay Aid on Wheels program nga nag-assist sa mga pumuluyo kag mga local officials sa pag-handle sa mga legal issues sa ilang lokalidad. Suno kay LNB Iloilo President kag ex-official board member Amalia Victoria Dibuque, ginlakip sa mga programa ang lupon ng tagapamayapa kag ang miyembro sang Barangay Tanod. Tugang pa ni Dibuque ang nasabit ka programa ang magapadayon tubtob nga ila maubos libot ang 42 ka mga kabanuhanan kag isa ka component city sa probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga ang amo nga inisyatibo ang gin-launch sang tuig 2024 sa kolaborasyon sang Integrated Bar of the Philippines Iloilo Chapter kag sang Department of the Interior and Local Government o kon DILG Iloilo Province. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang gamatamat na nago bang aton kagabiyon sa mga nagapulaw-pulaw da, mga security guard, mga taxi driver, tricycle, tanan nga nagapulaw da, call center agents da. Inom na kamo kape. Ari ang kampiyon nga kape. Munisang healthy nga coffee, mga ka-K5. Klinika DTX Coffee Mix. Kay naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Ni magkalipata, Klinika DTX Coffee Mix. May chia seeds extract powder, ampalaya extract powder, kag may sugar cane extract powder nga nagabuli gini para sa pag-detox sa aton nga lawas, kag magapabiling nga hilting lawas naton, nami aton sininga pagpamuhin bangod sang chia seeds extract powder nga ara sa iya nga lakot, no? Para sa aton nga inang ining mga gina-constipate bala, no? Bulig ini para sa contra-constipation. Klinika DTX Coffee Mix, mga ka-K5. Kag subuman, extend food supplement for men. Mga ka-K5, para sa mga kalalakinhan, nga medyo nagamatamat na paloy-paloy si Mr. Da. Para magbalik ang kakusog, magbalik ang kapagros. Inom sang extend food supplement for men. Para sa manami nga blood circulation, kag pagbalik hoben sang performance. Ini nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang dugang nga mga balita, katapusan nga balita, minor de edad or 3 ka mga minor de edad pilason sang natiruhan matapos nagdisko sa San Banwa, San Enrique. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June, pilason ang 3 ka minor de edad sang gintiro sang nakaupod nila sa pagdisko dito sa may barangay Katanagan, San Enrique, pasado alas 2 kainan isang kaagahon Agosto 25. Ginkilala ang ining mga biktima nga sanday alias Rio, 15 anyos, alias Ken,
alias Ken kag alias Jonard. Alias Jonard, lunsay 17 anyos kag residente sa barangay Abaca kag Dumiles. Samtang ang ining mga sospek amo naman sanday alias Mark, alias Kevin, kag alias C. Alias C, legal ang edad kag residente sa barangay Katanagan. Sa interview naton kay Police Lieutenant Christy Valdalde, ang officer in charge sang San Enrique Municipal Police Station, ginpahayag si K5 June nga nakaupod sa disko sa amo nga barangay ang mga sospek kag victim. Pero sang manugtapos na ining disko K5 June, na una nga nagwa sa gym ang mga sospek nga nagalakat samtang wala madugayan, nagwa man ang ining mga biktima sakay sa duha ka motorsiklo nga Mio kag Badja K5 June, no? Kag suno pa sakay Lieutenant Dalde nga tigtatlo ang sakay sa duha ka motorsiklo sa diin ang ginbusinahan nila K5 Jan kag ginpasigahan sang suga ang ining mga sospek nga nagalakat sa tunga sang dalan. Kag bangod si ni K5 June, ginlagas sa mga sospek ang mga biktima kag gintiro sa din may igo si alias Rio sa iya likod nga idalom sang ulo. Natuo naman nga hita kay alias Jonard kag natuo man nga abaga kay alias Ken. Ginathag man ni Lieutenant Dalde K5 June nga sa anom nga sakay sang duha ka motorsiklo, tatlo diri ang pilason nga amo ang mga nasambit nga victim K5 June, no? Kag madasig naman nga nakapalagyo ang ining mga suspect, pero duha diri sa ila ang gilayon man nga naaresto sang aton nga kapulisan, samtang at large ang ining isa ka suspect nga si alias si K5 June. Sa karon padayon ang investigation sang aton nga kapulisan dito sa San Enrique kung ano gid man ang ginhalinan sang away sang ining mga victim kag mga suspect or ang rason, no, sa pagtiro sa mga suspect sa mga victim K5 June. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag ya sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaang isang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos. So kita boss ha. Diri sa ato sining nga pagpangalagad. Shout out kay Joy Maripusa Sausa Blasorca, sa kay Crising Gardose, kay Lori Abadonio de la Cruz. Shout out man kay Jobert Carabuena, Merly Bustillo, and Romel Libuon Bunda. Salamat kid sa pagpag-iupo diri sa ato sining nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga persa sang K5 News FM, Iloilo ko naman yung ka K5 John Alohado kapulot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita.